istoryahan na mapamaagi kung paano iselebrar ang malipayon kag healthy nga holiday season. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw, Lunes, December 26, 2022. Ang inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shear line na nag-apekto karon sa Visayas samtang ang northeast monsoon kunang amihan ang nag-apekto naman sa Luzon. Ang Western Visayas, lagip ng Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may pagpanalithi bangod sang shear line. Kasarangan, tubtub mabaskog nga huyop sang hangin, gikan namin na nasidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin kasarangan, tubtub mabaskog ang pagdapya sang balod. Samtang ang adlaw nagbutlak las 6:03 karon nga aga, magatunod naman las 5:34 karon sa hapon. Ang temperatura naman mabatyagan sa 25 degrees Celsius, tubtub lamang sa 28 degrees Celsius. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:01, detalye na sang mga balita lokal. Nagpanguna ang Negros Occidental sa kabugusan nga 5.9% growth rate sa mga probinsya sa Western Visayas sang 2021. Inangin pagwa nga report sang Philippine Statistics Authority, may kangtanan sa Provincial Product Accounts sa Region 6 sa period nga 2018 tubtub 2021. Ang Negros Occidental may growth rate nga 1.9% percentage points contribution. Ginsundan sa syudad sa Iloilo kag probinsya sang Iloilo nga may pareho nga contributions nga 1 percentage point. Sa distribution sang regional economy sang 2021, ang Negros Occidental may pinakamataas nga share nga may 26.4%, gaginasundan sa probinsya sang Iloilo nga may 21.7%. Sa duwa ka mga highly urbanized cities, ang Iloilo may 15.1%, kag ang Bacolod ang may 13.8%. Ang PPA results nagapakita nga tanan nga ekonomiya sa Western Visayas sang 2021 ang nakabangon ikumpara sa na-record sini sang 2020. Ang Western Visayas, Calabar Zone, CAR, Eastern Visayas, Davao Region kag Sorsogon amo ang ginpili bilang pilot region sa compilation sang PPA karon nga 2022. Naglabot na sa 80% sa mga barangay sanitary inspectors sa palibot sang syudad ang nakapaidalom sa training sa City Health Office o CHO. Sino kay Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Gles Gonzales, mas ginatagan prioridad sang programa ang dalagko nga mga barangay nga mayara sang record o kung na-record nga kaso sang kolera sa di nagakinahanglan sang atensyon. Dugang pa ni Gonzales, posible nga makumpleto na sang CHO ini nga aktibidad sa masunod nga bulan sang Enero. Sa inabaluan nga inisyatibo sang Liga ng mga Barangay kag City Health Office, ang ginbase sa aprobado nga resolusyon ni Councilor Calo Pentevella bilang chairman sang Committee on Health. Ginpanugyan naman sang Department of Health Western Visayas sa publiko nga dapat moderate o kung hagan-hagan lang ang pagkaon kapag inom karon nga holiday season, agud nga hindi matapikan sa mga non-communicable diseases. Suno kay DOH-6 Health Support Division Officer in Charge Dr. Mayan Santa Lucia, dapat in moderation lamang ang pagkaon labi na sa mga fatty foods kag updan sang pagkaon sang utan kag prutas. Pila sa mga non-communicable diseases amo ang stroke kag heart attack, nga ang kaso masami nga nagasaka sa tion sang holiday season bagod sa sobrang pagkaon sa mga unhealthy foods. Dugang pa ni Santa Lucia, madugay na nga yara sa new normal ang Western Visayas apang panahon ginapanugyan ang pagsunod sa health kag safety protocols. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, ang coronary heart disease amo nagapangunang masakit nga nagapatay sa mga Pilipino halin sang Enero 2021 tubtob Setyembre 2021. May na-record naman nga 25 kabagong kaso sa COVID-19 ng Western Visayas kaya nagdala sa kabilugan nga 203,567. Samtang wala naman sang bago nga na-report nga naka-recover sa COVID-19 kang total recoveries na nagapabilin sa 194,979. Dugang pa wala man sang bago nga na-report nga napatay sa COVID-19 kang death toll nagapabilin naman sa 6,524. Sa mga bagong kaso may pinakamadamong na-record ang probinsya sang Iloilo nga may napulo
kaginsunda naman sa probinsya sang Negros Occidental nga may 6. Ang syudad sang Bacolod may 4 ka bagong kaso sang COVID-19, 3 sa syudad sang Iloilo kag 2 naman sa probinsya sang Antique. Wala naman sang bagong kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Aklan, Capiz kag Guimaras. Sa mga dugang panaton nga balita lokal, natalana nga magpatigayon sa pagsapol si Mayor Albe Benitez sa tanan nga mga public school district supervisor nga nasakupan sang DepEd Bacolod angot sa pila ka mga programa kag proyekto sang tagsa ka mablutuan para sa tuig 2023. Sunod kay Richard Hilangre, principal sa Bacolod City National High School, ini ang resulta sang inisyal nga meeting sang alkalde sa local school board sa di nagtambong man si Congressman Greg Gasataya. Dungang pa ni Hilangre, paagi man sa mga meeting, ginplastar ni Benitez ang prioridad nga mga programa kag proyekto sa iya administrasyon sa masunod nga tuig. Suno pa kay Hilangre, nagpalayag man sang suporta si Gasataya sa mga plano kag programa ni Benitez nga hindi masarangan sang alokasyon o kun pondo sang syudad. Ang luyag yung patupukan ni Mayor Albi ting mga kayuhanay man sang eskwelahan nga luyag niya nga kada eskwelahan na makaagum sa pagpakayo. Ano dira nga dapat ipakayo ng aton nga job order abi nga gina-provide sa syudad iluyag yan nga i-check. Si Richard Hilangre sang Bacolod City National High School. Nagpangabayang sangguniang panlunsod sa Bacolod City Police Office ang dugang nga police visibility sa pila ka mga lugar nga ginakadtuan sa mga pumuluyo karon nga holiday season. Inipagi sa resolusyon nga ginduso ni Councilor M. Ang kag ginanimo sa ginaprobahan sa konseho. Ginanduso sang konseho ang dugang nga kapulisan sa mga lugar kun gabi ka ang isang Baywalk, Bacolod Public Plaza, Bacolod Government Center, Yoyo Land kag Provincial Capital Lagoon. Ini sa tuyo nga masiguro ang seguridad sa mga pumuluyo nga nagalagaw sa sini nga mga mantahom nga lugar. Ang resolusyon na ginadress kay BCPO Director Colonel Thomas Joseph Martir. Sa katapusan nga bahay sa aton balita lokal, ginpalawig na tubtub Abril 30 tuig 2023 ang kontrata sang IPM Construction and Development Corporation kaupod ang Bacolod LGU angot sa paghakot sang basura sa syudad kag dumala sang sanitary landfill. Ini matapos ginaprubahan sang sangguniang panlunsod ang Resolution of No Objection o kunrono kag ginkumpirma ang pagpalawig sang duha ka separado nga kontrata sang IPM CDC. Wala sang may nagpamatok sa motion ni Councilor Al Victor Espino, Chair sang Committee on Law and Ordinances para sa duha ka separado nga resolusyon. Una na ginpahayag ni Mayor Albe Benitez nga may bago nga term of reference nga ginabalay ang Technical Working Group para sa bago nga contractor sa 2023. May 8 na ka kompanya nga nagpabutyag sa alkalde nga luyag magsulod sa solid waste program sang syudad. Sa idalom sa nag-exister nga kontrata sang IPM CDC sa syudad, ginatugutan nga mapalawig ang kasugdanan sang minimum nga 4 ka bulan tubtub makapatigayon sang bidding. Request of the City Mayor for a passage of a resolution of no objection and confirming the extension of 4 months the contract of services between Bacolod City and IPM Construction and development of the environmental/sanitary services, collection/hauling and disposal of garbage, covering the period from January 1st, 2023 to April 30, 2023. Si Councilor Al Victor Espino. Action Radio Philippines Standard Time, 9 minutos sa nagaligad sa takna nga las 7. Mas manubo nga balayran sa buwis ipatuman sa 2021 o kung 2023. Samtang pagpamtang sang maayo nga internet connection sa mga pampubliko nga eskwelahan, ginaduso ni Senator Gatchalian. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life.
This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa Good morning, Luwat, mga ka-aksyon, and happy Monday. Holiday sa mga action doors, ha? Basta lipat ka bla? Oo. Wala ko lipat, yeah. Okay. Basta Basta mga- holiday, tandaan na yan. Basta mga double pay, wala na. Sana. Wala lang ginakalimtan. May double pay. Ang kwan pagid, no, ang ulihilan naging declare ang December 26, no? Aha. Pero ang January 2 yan, na-declare na iya long ago. Yes. Long time ago. Ang ining January 2. So, pila lang kita kadlaw, nabilin? Mga Antes ang New Year, 6 days. Ate, mga 6 days na siya. Mga 6 days na lang, kadasig lang sa dugay-dugay, 2023 na mga ka-aksyon, ha? Gani. So, ang mga wala pa na kabago, magbago na. Ay, una. May gawin na sa unang ng balang. Ay, ikaw bala, you better change your life now. Bongga. Nami kita, no? 2023, sugataon tani isang... Sugataon tagidya. Sugataon tagidya. Hindi ta paglikawan. Paglikawan. Sugataon ta sa sang may positibo nga pananawan sa aton nga mangin kabuhi sa 2023. Puwerte. Miss Georgia Gargasiran, good morning dira sa imo. Advance Happy New Year man sa imo. Ana Yes. Sinoro, Alex Montesa, good morning. Erla Vega, kay Teresita Yong, Merry Christmas man sa imo. Kay Veronica Santillan Manukan, sa pamilya Ramirez naman sa Barangay Granada kag Barangay Caridad bago ginatamyaw ni Alex, ano. Atia Kim Eriman, ating morning si mo ating. Morning. Si Lula Ruth Muda, kumusta? Thank you gid sa ano to? Ginda padala Thank you to gid ni sa Lolo. padala ni Lula Ruth nga Valenciana. Una-una gid nga tab sulod sa bag sang kilala ko. Sino nagsulod sa bag? Ay, malantan na ako sinusunod sa bag. Sulod-sulod.
Walo na ko. Gasyo Walo na ko po. na kung sino. Wala ko to wala kakaunting. Hindi ko tulungan mo ko diti. Ay, oo. Nami to bala. Agale. O si Migo ko Ramon Endonila, Migo, kumusta ka? Happy Merry Christmas na sa imo, advance Happy New Year. Yes. Daw ba, wag gid idugan na kita na sa Migo ko Ramon Endonila. Rizal Balsimo, kay sa tanan nga staff sa Action Radio kuno, Merry Christmas. Sige, si Miss Jinky de Lagdon is still watching. Phil Alonsagay, good morning man sa imo. Virgil Igaspi Coloso, maremang agadaan, no? Kag si Pres Dennis Richard Tibor Roma. Good morning, Yes, man. good morning, man. Sige. Kagaw. De lang, hindi ko makita. Pwede mo makita. Jojo de los Santos, kag Remia Garcia sa Barangay Pahanukoy. Si Katasio Reni John Bareno, good morning man, in advance Happy New Year man sa imo. Eric Sumpay, good morning. Si Rami Banyez, good morning Remy. man. Remy gali. Rami mo tayo man. Remy Banyez, good morning man sa imo. Kag, uy, happy birthday kay Shelo. Ay, subo. Subo. Karoon lang, Happy ano? birthday. Standby na sa mga balita national. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasig para nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita national, sugataon sang manubo nga income tax rates ang 2023 para sa mga Pinoy nga fixed income earners. Sumugod Enero 1, tuig 2023, ang individual taxpayers ang magabayad sang mas manubo nga buwis. Samtang ang may income naman nga nagalamot sa 8 milyones pesos ang kada tuig ang magabayad sang mas dako nga buwis. Sa gihapon exempted sa taxable income ang may income nga manubo sa 250,000 pesos kada tuig. Sunod sa Bureau of Internal Revenue, ang individual nga nagabaton lamang sang sweldo, kalakip na ang non-business kag non-profession related nga income kag sole proprietor o kana nagaisanon lamang nga iya sang negosyo ang makapauli sang mas madako nga take-home pay sa 2023 bilang kabahin sang Tax Reform Acceleration and Inclusion o Contrain Law nga nangin epektibo ini sang 2018. Kung ikumparar sang 2018, ang bagong rate ang ginpanubo sa 5% para sa mga nagabaton sang annual taxable income nga 250,000 pesos tubtub 2 ka milyon ka pesos.
Ginaduso naman ni Senator Sherwin Gatchalian ang pagpasangkad sa coverage kung maayo nga internet connection sa mapampubliko nga eskwelahan sa Pilipinas. Pinaagi siya proposal nga pag-install sa libre nga Wi-Fi. Suno kay Gatchalian nga chair sa Senate Committee on Basic Education ng Senate Bill number 383 o kon Digital Transformation in Basic Education Act ang makapaayo sa libre nga Wi-Fi coverage sa mga eskwelahan. Sa datos ni Gatchalian, 860 pa lamang sa 47,421 ka mabulutuan nationwide ang may Wi-Fi. Pagpaathag sang senador, isa sa mapagtunan o kon pagtulunan na ginahatag sang pandemya para sa mga mamalidha amo ang paghimo sang pulisa nga makapabakod sang edukasyon sa pungsod sa piyak sang ginapangatubang nga problema. May posibilidad nga maglambot sa 4,114 nga kaso sang COVID-19 ang marecord umpisa Enero 15 tuig 2023 base man sa pinakauling forecast ng Department of Health. Ini ang bangod sa mas mataas nga paggiho karon sang tao karon nga panahon sang holidays, bangod sang sari nga mga pagtilipon, mga parties kag mga reunions. Sa idalom sa mga senaryo, mahimo maglambot man sa 2,252 ang severe kag critical admissions sa tunga-tunga sang Enero. Apang madamo nga faktor ang dapat ikonsidera para sa nasambit nga projection nga nahimo man hindi madayon ilabi na mahimo man nga hindi madayon ilabi na kung maghalong naman ang publiko kag magasunod sa health protocols bisan nga may mga tambungan nga pagtilipon. Sa karon yara sa Plateau ang mga kaso sang COVID-19 sang maka-record sang 973 nga average nga daily cases halin sang Disyembre 16 tubto 22. Mas manubo ini sang 5% ikumparar sa na-record sang nakaligad nga semana. Ginpahayag naman sa Department of Health o DOH nga apat na ang kaso sa Omicron sa variant BF.7 ang nadiskubrihan sa Pilipinas matapos magawa ang panibagong resulta sa tests. Ang BF.7 ang gratulo nga rason sa panibagong pagtaas ng kaso sa China. Apang suro sa DOH, kinaklasify sa gihapon sa World Health Organization ang BF.7 nga sa idalom sa BA.5 sa variant. Suno pa diri wala pa sa may nakuha ng ebidensya ang mga eksperto nga kinalain sa clinical manifestations sang BF.7 sa orihinal nga Omicron sub-variant. Nanawagan naman ang DOH nga padayon ang pagsuksok sa face mask kapag isolate ko nagabalatian. Paagi sini mapabilin ang manubo nga kaso sa Pilipinas. Ginpasakahan naman sang Department of Justice ang kaso nga illegal detention ang 6 ka individual nga involbado sa pagkadula sang 6 ka mga bulangero sadtong nakaligad nga Enero. Sa resolusyon nga gipagawa sang Disyembre 22, nakitaan sang probable cause para pasakahan sang kaso ang farm manager nga si Julie Patidungan, Gleer Codilla, Mark Carlos Zabala, Virgilio Bayong, Janre Consolacion kag Roberto Matiliano Jr. Ipasaka ang kaso sa Manila City Regional Trial Court kag isometer diri ang tanan nga impormasyon nga nakuha sang DOJ panel. Ginatudlo silang involvado sa himbunanay sa pag-abduct sa mga biktima na santay Jean-Claude Inonog, James Bakay, Marlon Bakay, Rondel Cristurum, Mark Joseph Velasco kag Ruel Gomez sa Enero 13. Naibaluan nga naghalin sa Tanay Rizal sa among petsa mga bulangero takna launa sang hapon kag nagpadulong sa Manila Arena. Takna alas 7:30 sang gabi sang puwersa sila ang ipasakay sa isa ka grupo sang kalalakinan sa isa ka gray nga van kag halinsad to wala na nakitaan. Ginpanugutan sa Bureau of Corrections sa Bucor ang inmate-to-inmate visit sa New Bilibid Prison bilang pamaskwa sa pila ka mga bilanggo. Suno kay Bucor Acting Director General Gregorio Katapang Jr., luyag nila nga mabatyagan sa mapresong espiritu sang Pasko pinagi sa paghatag sa ila sang kayganan nga makaupod ang ila pinalangga sa kabuhi pareman nga na preso sa separado nga custodial facility. Dugang panikatapang ang pagpakita sa ila o kon pagpakikita sa ilang mga pamilya ang makainganyo man sa mapreso nga nikasog nga tapos ang sentensya nga ginapatong sa ila kag ipabilin ang maayo nga pamatasan samtang yara sa sulod sang presohan. Ini ang pinakauna nga tion nga ginpanugutan ng inmate-to-inmate visit nga wala sang formal nga request. Kapin 30 naman ka babae nga persons deprived of liberty gikan sa Correctional Institution for Women na nagbiyahe sa 30 kilometros padulong sa NBP agud bisitahan ang ila bana kag kabataan nga pareho man nga preso. Kapi naman 20 milyones pesos nga balor sang sibuyas nga illegal nga inbiyahe pasulod sa Pilipinas ang nakumpiskar sa Cagayan de Oro Port. Ang ini nga masibuyas ang gikan sa China kag nagabugat sang 50,000 ka kilo.
Una ini gindeklarar bilang tinapay o kun bread and pastries sang ginbiyahe padulong sa pungsod Pilipinas. Sunod sa Bureau of Customs, nadiskubrahan ini sa mga otoridad kasunod sang spot check sa duha ka mga containers nga nag-abot sang Disyembre 6 sa Mindanao Container Terminal Port sa Taguluan, Misamis Oriental. Ginpaprauga na sang warrant of seizure kag detention ang shipment bangod sang misdeclaration kapag lapas sa Customs Modernization and Tariff Act. Ginparayag sang gobyerno nasyonal nga plano nga magkuha sa assistance kag utang nga 40 bilyones dolyares gikan sa mga development partners kag bilateral lenders sa kun sa mga nagapautang nga pungsod. Ini ang ginanunsyo sang Office of the Press Secretary sa piyak sang panibagong record-breaking nga utang sang pungsod nga record sa Oktubre. Dugang pa sang OPS plano sang gobyerno nga makakuha sang 19.1 bilyones dolyares nga bilis sang Official Development Assistance o kun ODA sa 2023 kasunod sa 85.5 milyones dolyares nga grants kag technical assistance nga ginpatuman sini nga 2022. Kapi naman sa 9.2 bilyones dolyares ang target nga mautang sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. gikan sa mga multilateral development partners kag 9.8 bilyones dolyares naman sa mga bilateral lenders para sa 2023. Sa pinakauling nga datos sang Bureau of Treasury, ang utang sang Pilipinas ang yara na sa 13.63 trilyones pesos sa Oktubre. Pagpahayag naman sang OPS ang revenue collection sang Bureau of Internal Revenue kag Bureau of Customs ang yara sa 3.2 trilyones pesos sining nga tuig base naman sa year-end report sang Department of Finance. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:27. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita negosyo, balita showbiz, kag anong balita sa sports sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa ato This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa O sige, good morning na dira kay Arnold Villanueva sa Barangay Mailom. Pangapit ako ng Action Boy. Salamat Arnold. Kay Areho, kay ginagreet ko liwat happy birthday si Cielo Billones Arevalo, no? Birthday niya karon nga adlaw. Happy birthday sa imo amigo Cielo. Bang December 26 gid ba? Anniversary gid sa kwan. Ng NPA. Happy birthday Cielo, ano? Kay good morning dira kay Teacher Romela Ilustre Arevalo sa kay Excel Faye dira. Good morning. Happy birthday man kay E.G. Denila Carmona. Sino ni siya, Rom? Si Kwan? Si Gwen? Happy birthday, E.G. Denila Carmona.
Kag happy wedding anniversary. Bao, wedding anniversary gali ni Mr. and Mrs. Melchor Melos kag Ma'am Luisa Luing Melos. Ay, anniversary gali nila. Happy anniversary. Happy anniversary, Melchor Melos kag Ma'am Luing Melos, and Merry Christmas dira sa inyo. Sakay cha indring da, mayong Pasko da cha indring. Huwag ka padala sa akong cha indring Pasko. Narwin Sakmar, Che Zamora, good morning man. Kay Weng Skilly Morales, dahil Weng, mayang agad ra sa inyo. Happy, advance Happy New Year. Nat August kag Abi dira, good morning sa inyo. Si Migo naton Juan Bolgalio, watching from Las Vegas, Nevada. Good morning dira sa imo, Migo. Ano kay Ma'am Alma Alvarez Galio, no? Ray Flores Baryoga sa DSB, good morning. Jo Marie Macariola Estilioso. Oy, kapita. Si Migo Turco Jongko. Tol, may aga sa imo ah. Ang Pasko next Dorel, may mo pa padala? Gani man. Kita da. Manog-end na ba lang year? Kag si Mami M sa Boso. Morning si mo, Mami Ems. Good morning, Mommy Ems. Merry daw- Christmas. Daw happy na daw Merry na Christmas kay Mami Ems ay no? Of course. Yes. Leonie Bangeles Lamzon. Morning man. Joshua Bia. O yan, Joshua Bia. Oh. Tira siya. Oy, wala ka witness ang pagkantaya sang ay. Kaya ito kasagwa. Kanta, git siya Game trato sa daan sa mga games na niya. Yawat mo na ipang bakal bayo flu. Michael John Season, morning man. Kag morning ko na ihada Dorel. From Chateau Elysee. Ay, lagi na nagabot ako ng regalo. Bigay kay la damo das mo nga pala dala, kaka-delay man ang kwan mo, kaka-delay man ang mga packages. Dali ka. Ako gani may mga ginapaabot pa kung ngoy pakaabot. Kaya ka mag-abot to ta, kung nagbalaan mo na ako mag-abot to, kay natagaan ta kabay. Aba, piyo lang. Isokton to. Morning ka na kay Pareya Romel Silva, kag kay Grace Mustre, Pink Whiplash sa Baguio City. Grace, Good morning. morning dira sa imo, kag Happy New Year, advance Happy New Year, Merry Christmas. Kag kay Romel dira kag pare ko man Ruel Silva, galing kay si pare ko Ruel Silva, gura to natuguro sa USA. Ito to siya. Nagpa-US na saya. Joe Art Mandagit Tones. Joe Mark Ares San Nicolas. Sige. Katasyo Rene John Barreno from Bacolod. Bata gali ni Gwen gali si Kwan ang may birthday gina EG Denila Carmona. Nablos ni Jack Nasio. Kumpare ko Jack Nasio ang taong palaging nawawala ang pitaka. Jack Denila na Jack Denila. Tingkay sinasyo na siya mo. Jack Nasio na siya mo. Jack Nasio Denila. Morning dra. Nan. Amo na siya. Jose Hilson Lapinig Junio. Morning man. Kay classmate ko Disandra Bullyor Magallanes. Good morning dira sa may Baguio City. Yes, good morning. Si Jack Denila niya mo nang nag-upod sa mga softball team tumla magpa-Amerika. Pud dito siya na tug-upod to, pertini siya. Pero pa sa Amerika, way gurga kadula wallet siya. Way kadula wallet siya. Pag abot sa Pilipinas, dula wallet siya. Standby na sa dugang nga mga balita. National naglabot na sa 22 ka matawo nagkalamatay bungod sa winter storm nga nabatsyagan sa nasilangan nga bahin sa Estados Unidos. Masobra 200,000 ka mga Americans man ang nadulaan sa supplies ng kuryente bungod sa pila ka adlaw nga winter megastorm. Kalabanan sa mga nagkalamatay nakitaan sa sulod sa ilang masalakyan nga mahimo wala na nakagwa pa. Ginmandoan naman ni New York Governor Kathy Hochul National Guards nga magpatigayon sa lapnagon nga rescue operations. Nagpaandam naman ang National Weather Service nga makabatsyag sa madamon kapag ulan sang snow nga magalabot sa tubtub 3 katapak. Ginapaabot nga magalawig sang pila ka adlaw na sambit kapag ulan sang madamol nga snow. Sa negosyo naman, magasaka ang presyo ng gasolina pagkatapos sang Christmas season. Inibase naman sa projections ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau. Sunod kay Rino Abad, Director ng Oil Industry Management Bureau, magasaka sang 40 tubtub 60 sentimos sa kada litro ang presyo ng gasolina. Samtang, maganumo naman sang 40 tubtub 60 sentimos ang kada litro sang diesel kon krudo.
Paayag ni Abad, ining estimate ang base sa daily average trading sa Min of Platts Singapore of petroleum products sa Singapore halin Disyembre 19 tubtub 23. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 19 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 87 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 7 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, ginanunsyo sa Miss Universe organization nga magagamit sila kuno sang sustainable nga sashes sa ilang nga 71st edition sa nga pageant. Sustainable? Yeah, sustainable kay himo ini siya sa 100% nga post-consumer nga recycled fabric. So, ilang goal action boy, hindi na makadugang pabala sa mga plastic bala sa kalibutan. Kaya kadamo na gid kabay. Damo Oo. Tumihugot ka rin sa plastic? Oo. Damo na yung plastic ya. Oo. Nang tubang mo blado kayo ayosin mo pag talikod mo ginalibak ka. Damo na Yes. mga plastic. Ay, tawo na mo yan namin yan. Ano mo yung plastic? Ang ginagamit sa sash Na, alang isash mo ng tao ng plastic. So, mga action boy, at least, diba, yun ibisan gamay lang ni tikang action boy. Kasi pilaw na sa kabilog mo, dumang 80 katikang mo lang eh. Kasi 80 lang sila na mas. 81, guro kong gisa. So, at least medyo makabulig sa ato niyang palibot. Correct? Medyo environment friendly. Yes. Hindi lang Miss Universe mo nga kuan nga organizer daw ang tag-iyas na sumong daw taga Thailand. Thai. Ay, isa Thai, siya no? Thai. Nga trans woman na siya bala mo. Okay. Okay. So, sige mayo ni nga tikang sang Miss Universe man action boy. Miss Universe organization. Tikang lang na. Tikang pa lang na para ko mag-split pagid. Sa balita sa sports, namin nga balita nakuha sang Barangay Ginebra ang unang pagdaog kontra sa Bay Area Dragons. Sa score nga 96-81 sa final sang PBA Commissioner's Cup nga ginpatigan sa SM Mall of Asia Arena. Nanguna sa pagdaog si Justin Brownlee na mayara sang 28 puntos, 13 ka rebounds, samtang may conference high points naman nga 22 si LA Tenorio. Abanse pa ang Dragons sa 34-26 sa second quarter, tubtub dalayon ni nalagas ini sang Ginebra. Yun pa ang Ginebra coach Tim Cone, nga isa ka maayo nga eksperyensya ang maghampang sa tubang sang masobra 18,000 ka mga fans, ilabi na karon nga Pasko. Patagiyon naman ang Game 2 sa Disyembre 28 sa Smart Araneta Coliseum. Ang aton balita espesyal, mga aksyon sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sige, dali lang. Sa kay Hugh Christ Gabriel, mga agad dira sa imo, sa nagapangapid dira sa DK Kapihan, good morning. Yes, Bukas ka mo, kay holiday, o may holiday ang Kapihan Wala So, good morning dira sa nagapangapid sa DK Kapihan. Yes. Happiest holidays ko ng mga ka-action. Clover Aguirre, hi. Mula ba tayo simple niya, hi. Hi, Clover. Bangga. Si Ma'am Vanya, Merry Christmas kuno kay Sir Jomsky Valderrama. Talk to you later. Ay, nagkuhan ko rin ng message ko si Joms kay Miss Van. Oo. Hello mga kuno kay Miss Eden Aboso. Good morning sa aton nga duha. Yes, good morning. Yes, good morning Ma'am Van. Merry Christmas dira sa inyo. Karon nga adlaw yang Christmas dira sa US December 25, no? Sa US. So Merry Christmas Ma'am Van. And regards to my buddy, Dr. Matt Mayo, dira sa Rochester, Minnesota. Kabay pa nga mangin malipayon. Always wala niya malipayon si Ma'am Van Of course. Way maniaga. Way niya. Oo. Teresa Linaha Kayaw, kag pari Gilbert Kayaw, Merry Christmas sa inyo. Kay Ma'am Alegria Magtang Portal. Good morning sa imo classmate, principal sang Bago City Elementary School. Yes, good morning. My alma mater. Wow. When nag-graduate si Ma'am Alig? Diyan siya nag-graduate. Doon din sa ganing school sa elementary man. Kaya hindi na sila taga-poblasyon gid mo sa hindi sila taga-poblasyon. So sila yan. Morning na sa imo Ma'am Alig.
Kay Felipe Napiesa Jr., Merry Christmas man dira sa imo, no? Kag Nicasio Seva. Good morning kuno Action Boy and Idol Action Dorel. Yes, good morning. Siling ni Ma'am Alignya, good morning Sir Boy and Miss Eden. Si Dorel na actually ako no pod subong. Yes. Si Eden boss kay ma-absent boss si Super announce. Sige, ni tayo ka dalan lechon bala ka da ha. Way balat na kung magalitson basta may kanding lang. Wala gani kanding. Ay na. Kita mo ko ara si Nini, yung may kanding tawla si Nini. Ne, way gali sila na kanding ne kay pista boss ang Karabalan. Malaan lang na. Sa mga taga Karabalan da happy fiesta advance, no? O sige, standby na. O standby na sa aton balita espesyal. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Balita espesyal! Alright! Energy Action Boy! Happy Monday! Happy Monday, mga ka-aksyon. Today is December 26. Aha. 6 Kagad. days to go na lang before sang New Year. Ay, good morning mga ka-aksyon. Happy Monday, no? Yes. Daliwat sulit. Sulit. Ma'am Jinky, salamat sa 50 stars. Wow. Naging padala, no? Good morning ko no kay sa mga friends niya, Arthur Jeff Villasor, mama niya Lulit, papa niya Joe, kaya sa tanan ng mga friends ni Miss Jinky, no? Yes, good morning. Si Katasyo, Bareno, Ready, nga pamangkot, John. din ko no dampi ang Action Radio sa Bacolod. Nga man tani Katasyo, ari kami sa Kuana, sa 4th floor sa Willrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Barangay 9. Barangay 9. Ari lang kami sa kilid sa emergency entrance sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital. Yes. Oh, si Pare Gilbert, arao Hara siya. Merry Christmas sa imo da Pare Gilbert. Kag sino to gani birthday? Sir Shelo Magallanes. Yes, Birthday diding niya. alomento morning anay. Birthday subong ni Cielo Billones Arevalo. Yes, Yan. happy birthday. Happy birthday, Cielo. Temusta? Wow. Kita ko ginaang post ni Teacher Romela. Pirti gali nga pag-idol nga pagpalangga sa kay Cielo. Ay, gali ka. Pirti. Ngaman. Pirti ang iya nga post din na ba ngita adab la ko basahab la kay lumaw matamo mo. Wah, birthday ka dyan. Kag birthday man ni amigo ko Alan Navales. Morning sa imo, amigo. Happy birthday. Si Kwan Pagid, birthday ni E.G. Carmona Denila Carmona, bata ni Ma'am Gwen, no? Happy birthday. Wedding anniversary ni Ma'am Luing kag Melchor Melos. Oh, birthday, no? Happy wedding anniversary. Oh, kag anniversary man subong sang Mga amigo na ton sa NPA. yes. CPP NPA. Anniversary December 26 nila, 54th nila. Kag first nilang anniversary nga wala si Joma Season. Oh, true. Yeah. Kag happy birthday man kay Ronnie Alcala. Birthday ni Ronnie gile. Yes. Ano sa ni Larry? Galing na patay na to si Larry Alcala. Ate ambot kung ano magano na sila nga doon. Larry Alcala, Slice of Life. Pero i-greet ko lang Action Boys ang belated happy birthday, 18th birthday si Amalia Cabarga. Kag congrats ko no kay Zoren nga nagdaog sang TV sa ilang Christmas party. Ligaspe? Hindi si sino nga Zoren Zoren? naman eh. Si Zoren lang wala nakabutang ko Base ko si Zoren, nagdaog ko si Sanog, hindi kay Hermina. Oo, actually si Carmina ni kapatawag niya. Ate so nagdaog siya sang TV sa ilang Christmas party. Mamo kami ni Zoren. Congrats sa ato na. Napadala mo na to kay Nini, ang imo TV? Wala pa tapos ang frame. Ano naman? Ay pa butang. Padala na to kay para makatanaw na si Nini. Yan eh. Sa TV, wala nga daw lamisa kalapad. Malantaw na siya sa aton kaya pwede to YouTube. Di ba YouTube Action Radio? Dito siya Smart malantaw TV dapat. to, Pado ka dako. Gido kita igid ang Doon lamisa, doon ako pa sa lamisa, blau. Depende ko ano nga lamisa na. Kasi lamisa na sa Dagino to nga sa La Castellana. Sa Kabagabugat. Oo. Stella Maricelis, good morning man. Stella Maricelis Chuatico. Aging kumpleto yung nagid.
Oo. Stella Maricel Estuatico. No? Joanne Salmeti Esiha, happy birthday. Amo na sa kaina, no? Yes. Allen Lowe Himutea, dira sa Kawayan, taga Kawayan ni basta mo na. Mercy Palacios Relatos, good morning man. Kag tamiwan talang tanan Action Boys ang Merry Christmas kay ti ulat ta kagapon Domingo man yamong. Aha. The program. So Merry Christmas. Merry Christmas everyone. Yes. Especially subong adlaw nga ga-celebrate sang Christmas dira sa US. Sa mga friends naton from the US, Merry Christmas sa inyo. Inatamyaw ni amigo Tawan Bolgalyo ang pinakagwapa niya nga tiya. Bawa na sip-sip ni si amigo Wan Bolgalyo. Pinakagwapa nga tiya niya nga si Auntie Baby Galyo, no? Merry Christmas. Inapatamyaw niya. Oh, sige. Okay? Okay, kag diri na kita sa aton nga balita. Tamyaw ko lang kay daw nagsunggod ni kambal ko kadamo sing natamyaw ko na bay sa panukoy. Ti ang migo ko gali nga si Bebot Hagoriles. Yan, duay mo ko natamyaw ba? Alin sa agas tas gabi mo. Retired na nga daan, titra lang sa sila balay. Why galit sa Action Radio? Bebot Hagoriles kag si Marinel Yadra Hagoriles. Paring Bebot, morning sa imo ana. Yes, good morning. So sige, diri kita sa aton nga balita. Si Maninoy mo din pagtamyawan kag si Damo ko Suon ta mo. Maninoy, pero Kag si importante Suon mo gid bla. si Maninoy Luwel Libuon gid ya, kaya importante sa. Kag si Suon mo. Kag si Suon Mike, good morning nanda. Si Nonoy Nonoy Treyes bala, good morning man. Yes, kag Ruby Reyes. Morning sa imo Noy. Maganda nga pagpamati. Kay Stella Maricelis Chotico, Merry Christmas na ha. Domingo Barneso, morning man. Yes. Okay, Sige. so diri kita sa aton balita, Special Action Boy. Ini mga tips bala kung paano tayo celebrate nga malipayon kag as well as healthy ang aton nga Pasko. Correct. Sila sa Department of Health, hagan-hagan lang sa inom kag pagkaon. Kita mo, pati DOH nagpanugyan na gid. In moderation, kinahanglan. Kita dapat gid man. Correct. Mga stroke kag mga heart attack ni gina ano, ara gid sa panilag kun Disyembre mo. Oo, kumbaga nagapamintana na nagapamintana na gid. Hagan lang mga ka-aksyon, heart no? diseases. Especially ang fatty foods. Yes. Kag ang sugary foods. Yes, correct. Okay? So, una Action Boy, diri kita, antes ka magkadto kuno sa kaladuan, mablang nga party. For example, Christmas party or birthday party or ano man dra kay kadamo bla subong. Damo sa party subong. Kaladuan nga parties gid Kita mo sa mga kanta gani ara gina intra gina may party gid mo. No, na. On the first day of Christmas, my true love sent to me a birthday party. A birthday. a birthday party. Tapos on the second day, a Christmas party. Party kita ginakanta na ginagani mo. Sure na. Una. Kalain. Kundi ka na kami memorize. Party. First day of Christmas, a true love sent to me a Christmas party. Party, Christmas party. So, una Action Boy, hindi ka kuno magpagutom. Kung magkadto ka, blang ahead Ako may batasan ko na iya nga magkadto ko sa mga party. Hindi ka. Gakaon ko before. Correct. Kaya balog kapag abot mo sa party, hindi na sigurado kung oras kinananay diya mo. Oo. Basi balay ang away pa kasugin na, ka palang lapse ka na imo sang gutom yam lao. Tapos gulpi ka na tumba. Tapos magdala sa imo mag-istoryahanay kung anong rason nya na supay. Parting kadto amon supay kay imo ya. Kaya gali kung ano oras na sa masugod ya. Correct. Kag ano man Action Boy, yung tendency sila kung hindi ka bala magkaon bala. Like for example, dinner bi ang ang kantuan mo. Hindi ako manyaga ka dito no karon may dinner kay may kantuan tingob. Tendency Action Boy kadamo imo ginakaon. Correct. Tapos kinanglan niya nag-abot mo na sa party, kaon ka na nga daan, kaya bantay mo yung raffle. Hindi sa atin, mo na yan. Kita mo, wala ko mayo kakaon sa party. Sa Christmas party ta. Hindi nakabi kong Dako, why man? Why man, kabi mong Why bike. to, kabi kong bike. Bantayan na raffle mo. Raffle, ginapangumuyuan mo. Si GM na to, ay naging itong tsuray, ay naging bayan niya, raffle Why naging gid dyan. siya nagkaon niya? Wagid saya, tita mo, pag tumboy, katas-taas, kaya nagmag-ansa mo. Pirte na, waras to na. Nagmag-ansa kami sa kaon. Sino man pwede magtaas ang tumbo mo 50 minuto nag-ano mo. Kundi ga-alert na si Michelle Baikin. Michelle Dan Hops! Hops! Makita dayon. Garangkada dayon si Tita Michelle. Gamo na si Michelle. Pass the paper. Pass
So mo na hindi kita magpagutom action boy. Kaya Correct. budlay gadamot din si damo ma-overeat ta bala, ginatawag bala. Ang iba na biya niya, hindi ko ano magkaon karon na kay may May party, dinner, kami katong dinner, kami katuan, dan. dito na Ting akong bira-bira. bunta to ah. Kalain, no? Dito kayo mabira-bira. Tapos, tingkab, ipa na dan action boy, kung magtulog, tablagi na recommend, bilang at least 3 hours antes matulog, bilang chan mo hawan. Oo. Hawan kita, wala day mo matinai, wala day mo atay. Te, mo na sang Muna. Hindi mo. wanang tiyara. Hawan, hindi na tama yan. So, amo na siya, akay ka budlay, dan magtulog, bilang busog ka. Diba? Kay balo ka kung gabi, way digest ang aton nga digestive system. Yes. Kung sa pa ko sa galingan, pawin na siya gagaling kung gabi mo. Off na siya mo. Oo. So, aralan na siya ang pagkaon mo. Muna. Talakas nga awan. Okay, so next action boy, hindi magdali sa pagkaon. Kaya tungod yung gutom. Kaya ba na, baby, na palumba mo. Dumubusan bla. Hindi kaya tungod niya, or it's either may gina-target pa siya nga next nga kaunon bala. Mubusan ko na ng lechon, no? Kaya may kuwan pa itong may salad. To kung ba, mubusan ko bla. Nande. Sigon ta ng lechon na. Sigdara bala doon, yung pag-usapon, tatulo na lang bala. Kaya lalabi yung pamalas, kagali kay mga kamantikan. Araw-araw. Mantika, siguro. Sobrang mo lang dali ka sa lechon, nabi lagi na pamalas ka. Kaya kay mantika na, hindi ka pinilit sa guya mo. Kasabad mo naman. So, parang action boy, dito magdali-dali. Take your time para ma-digest kid mayo sa aton nga lawas. Ang ining aton mga kumbaga maproseso bala sang mayo action boy. Ang aton nga pagkaon kay kung kisaga apekto madan sa utok ta action boy mong salam ng utok ta mong bag-on man siya hungit tulon rikta ti wala na usap ti dapat maano ka sa imong mga brain. May arang yung mga tao tulon rikta, no? Tulon rikta, tulon mo na naman. Hindi ba na yung matulon magamuna yung hindi kaya. Ang tiyos ng baboy, yung tulon mo rikta. Ay, gala. Tiyos ng baboy, tulon rikta na. Ano ni mo yung ano ka, kubra? Todo mga kubra yan, tulon rikta na yan mo, yung mga nag-uusap mo. Amo na. Todo, ano ka to, kubra. Oo, okay? So, next action boy, bantayan mo ang imo nga kabugaton. Watch your weight man action boy. Hindi mo yung pagbantayan ang ibang tunga nagakuha man sa pagkaon. Ang weight mo bantayan mo. Dapat ano kagid dapat weight ka, ano tawag sini man. Low conscious ka sa imo weight conscious ka. Oo, weight conscious ka. Pero mas naipag kita para mabantayan mo gid mayo, ti maglakat ka sa party dala ka kiluhan eh. Ay klaro. Kada hungit mo kilo kada. Kaya bantayan. Ano nang imo ya? Kinabantayan ko gani. Oo, kung ano ginta kung pila gintaas. Sala-sala dahil ko nagtaas. Yes. So kinanglan traction boy kay yablo ka kung kabugat sang lawas ta do ka hindi ta may kagihok. Ang pinakanami gid nga mga sundon mga types ng pagkaon bala. Ang pagkaon ni ihada miles mo. Oo, no, gakatulala pa na yun. Yung kurungan na yan si Adam. Pagtimo yan na ya, kundi usapon niya. So, gakuha na sa kurungan na sa dayon. Ikaw, so. Oo. Uy, besh, okay na besh, doon lalato. Aya, mo gini lang ako niya, no, mga problema, mga katulala, gini samtang ka. Aba, na sila yung mga type ang imbitahon mo, hindi dali mo ubos pagkaon mo. Isa nila katimo, yaga kaurungan sila dayon mo. Sa palang kahungit, no? Pero tingatalan niya, may ko lang ginataga ni Lord. Ang imo, paghungit mo, sunod hungit pa kita. Do, simultaneous, ano hindi man simultaneous, sunod-sunod wala yaw. Doon ka galing. Tinakabawa siya slow. Slow. Do ka daw TV, malangin post mo blao, no? Pagkaon niya muna. Tapos kausap, para lang ang mata, straight, malalay. Kaurungan ka. Kaya na siya, besh. Kaya na. Urungan ka naman. So, next action boy, it's all in the plate nga ginatawag. Dapat kung ka sa party, dapat pili gamay lang. Gamay nga plate. Bala, pwede mo ng platito. Na na gini sa platito. Hindi ba meron na dako, meron man gamay. So, dito ka na sa gamay. Kaya tendency sina, dodamo na imo makuha. Kaya syempre, dasing mo puno mo. Sang sa ang dako, dagi na ang pinggan. Kasi daw, kung gamay sa, kung hindi sa katako, kung mapuno, siya daw kapuno, bala sa imo pagkaon, nga daw ma-feeling mo, bala nga daw kadamo sa kaon mo. Lain niya kung dako ang imo gamiton nga plato,
Nga bisan di sa mapundo ni mo to kadutay pa lang to kaon ko. Gali kay kadako sang plato kadako sa- mo. correct, Do oo. bandiado na blaya. Bandiado na. Bandiado. Ano ay guro nga magkaon kay bandiadong imo Gani, no. may dala kaya no. Ngayon. Oo. Wala, ayaw naman. Kasi hindi ka na maimbitahan to sa Hindi na lang sayaw kay magkaon Oo, na saya bandiado, bandiadong siya. ginagamit. Oh, actually, ibang galing nga mga hotels bala. Diba sa mga, especially mga buffet bala. Kita mo nang ginaserve nga Gamay? gagmay yung pinggan. Meron mga, ano, gidya, lagko. Gagmay na siya kay parang abi mo kung daw damo na imo nakuha mo. Oo. Ay iba actually, ginagamit nila lagko na. Kay due time na ilagay na kaon, kay iba na ginasulod na sa bag. Ala, isang nasunod sa bag. Amo na silang may kuan bala ng may balatian na actually action doors mo ng Sinilufane. Sinilufane. Oh, Talaka. Iyo, ayaw mo, wala tiyan. Sinilufane da. Ang desire na siya nga magpadala sa pagkaon na rin sa mga parties bala. Nga nasunod sa... Silupin. Ito balatian na sa gali. Wala tiyan siya gali. Sinilufane panawag siya na. Oh. Iyo, mabati ako kay karon ni Doc Matt Mayo, but siyo. Ang balatian sila panawag sa Sinilufane. Oh, Sinilufane ang desire or muna nga hindi mo punggan bala nga magdala sa pagkaon. Wow. Titigil na Tuod na sila. Dr. Ferdinand. Sa may CHO, diba sa bago, bala? Oo. Si Mayoga? Dr. Mayoga, bala? Dr. Ferdinand. Tugod na daw, may sinilufane. Sinilufane. Kasabot. Husto? naman. Husto. Husto, ikaw na gina. Sige. Okay? So, basta man iban, Ah. ibinlan to ning isa di, nga Sige. kinanglan. Sige. Abas naman iban, sige. basta naman, Wala basta gid kuno kuan kuno, wala gid handa kuno siling ni kuan ni Cielo Bonano na. Si alag-alag si Mama si Teacher Romila ra gid na niya. Good morning, hingaga ko great kay nagtapos na kamo. Merry Christmas sun boy action Dorel kung gapamati ko sa inyo bisan wala kwarta kasadya gyapon. Of course, dapat lang. Thanks no kay Mark kay Inday Grace. Zoren Parker Pagran. Merry Christmas sa imo. Si Grace Mustre, morning dra sa imo Grace. Sige. Okay? Okay, Sobra na ta. O sige. Mga ka-aksyon ninyong mamatihan aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Karong adlaw, Lunes, Disyembre 26. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon, ang inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boyd Ran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.